Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Siguro ano na lang ini no, inabala nga daw pa konsuelo or reward mo for doing something good and contributing something to the community, no. So may nakita ko gani nga kung na-excite ako sa to kinakita ko nga kung pakita mo lang yung mga vaccination card, may libre kang Krispy Kreme, hindi gali pwede dire sa Pilipinas kaya daw sa US lang siya. So though I think what should really drive us, siguro inang na lang din, inang daw extra na lang na siya, no? Extra na lang na ang mga pa-pizza, pa-donut, no? Pero ang na din natin is, I think ang madrive ginidiri sa aton nga mapabakuna is we have lived with this pandemic for almost 14 months already, and there seems to be no end in sight. Pero pag abot sa bakuna, nakita naton nga isa ni sa mga safest way nga maka-achieve kita sa herd immunity. So I think amo ni ang pinaka para sa akon, amo niya ang akon nga pinakarason nga gusto ko magpabakuna. Kay number 1, gusto kong maka-contribute sa herd immunity. Kag kung once nga may ara nakita sa herd immunity, inang hindi na naton man mas free na kita nga magwa sa atong panimalay, nga mag-interact sa aton nga mga tigulang kag sa aton mga kabataan, no. So, ang ikaduwa, this is not only to protect myself, but also to protect my elderly parents, my elderly neighbors, no? So, may elderly patients. So, isa ni sa mga rason ko nga ang gusto ko magpapakuna. Kag ang number 3 is protection giniya para sa akon man. Kay hindi kita kabalo kung sino ang may ara masakit o kung sino ang wala ga masakit, kay may ginatawag kita nga mga asymptomatic patients. So ang pagpabakuna, protection para sa akon, hindi ako magmasakit kag wala may matabo sa akon nga malain.